Para sa dugang mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Jert, madam, og gid nga salamat. Ginikanan sa lapsag, yagin bilin sa nakaparada nga jeep sa Talisay City. Nagsungka na sa kaprisan. Nakatutok ay rin Pedreso. Ginkumpirma sang kapulisan nga ang babayi kag lalaki nga nakuhaan sa CCTV footage ang ginikanan sang lapsag nga ginbilin sa nakaparada nga jeep. Ini matapos nga nagsungka sila kahapon. Based sa pagpamangkot naton sa ila na the reason why nga nag-surrender man sila is because ginakonsensya saan amo to ang one-man reason. Sa pagpakiistorya sang kapulisan sa ginikanan sang lapsag, ginpahayag nila nga dako ang ila paghinulsol sa ila ginhimo. Siyempre, the reason is daw nakulbaan sila kag wala kabaloy ning mga ginikanan nila. Siyempre, hindi pa siguro ready. Gilayon nga gindala sang kapulisan ang ginikanan sa Talisay CSWDO nga amo nagakustudiya sa lapsag. Ginpadulungan sa news team ang Talisay CSWDO apang wala sa may nagatubang sa amon. Apang paagi sa text message, ginpahayag ni Junela Madrona, head sa Talisay CSWDO, nga nagpatigayon na sang inisyal nga counseling kahapon. Mahimuon man nga parental capability assessment report nga mangin basehan kung ibalik ang lapsag sa ila. Wala na ini naghatagpas ng detalye sa ginikanan sang lapsag. Magahulat ang Talisay City Police ang rekomendasyon sa CSWDO kag City Legal Office angot sa pagpasaka sang kaso. Dako ang nabulig sa pinakauli nga nakuha nga CCTV footage sa diin makita ang pagsulod sa lalaki kaupod ang isa ka babayi sa Hunyo 8 Domingo sang gabi. Nagtabok sila sa pedestrian lane. Ang lalaki nagadala sang bag kag nagakungkong sang lapsag. Gani ang punong barangay sa Barangay Zone 8 ginkalipay nga nakabulig sila sa pagtumod sang ginikanan sang lapsag. Dako ginang bulig sa CCTV kay tungod sa nakilalaan sila. May ara gina sila dapat nga may mga may violations na ginabram. Upod kay Ruel Banggoy, Aileen Pedraso. 1 Western Visayas.